Sa number 4, Mayor Albi Benitez personal nga ginusisa ang tagsa ka departamento para mapasiguro na masweldohan ang mga job order workers antes magtakop ang tuig. May report si Nico Delfin. Malapit sa 50% na sang pondong na-release sa mga job order workers ang syudad. Pero luyag ni Mayor Albi Benitez nga mapalabot na ang kabilugan nga 3 ka bulan nga sweldo sa mga JO antes pa man matapos ang tuig. Gani humalin kagabi, iya ginbisitahan ng City Treasurer's Office, kagin isa-isa niya man, niya ginkadtuan ang mga departamento sa Bacolod City Government Center para mapasiguro nga matagaan sang sweldo ang mga nagaserbe nga JO. Siling ni City Administrator Attorney Pacifico Maghari III, mayara na sang dugang nga 60 million pesos nga pondo para sa sweldo sa mga JOs. We're looking at around nga mga additional mga 16 million, so mga around reaching to 70%. So buong ang in process may ara pagid. So hasta buwas ang releasing kag if needed sa 31 sang aga ginaistoryahan with treasurer. Sa statement sa iyang official page, ginsiling naman sang alkalde nga luyag niya nga dulaon ang daan nga sistema para hindi na mabudlayan ang mga JO nga magbaton sing ilang nga sweldo sa eksakto nga tiyempo. Bisan holiday buwas, tubtob December 31, magabukas ang City Treasurer's Office para matigayon ng pagpalabot sang sweldo sang mga JO. Sa kabilugan, nagalabot sa 3,500 ang mga job order workers sang syudad.